Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ja! Oh, nga, uray? May customer ka nga tigulang. Ha? Mayo ni, kay damo kwarta. Ati, sige Basta damo kwarta. Wala problema. Kag maayo ya didto, kay wala sang sabad, uray. Ote, pila ang deal mo, Cha-Cha? Depende sa iya ihatag, Ati, sige Pero, hindi pagkalimti ang akong porsyento, Cha-Cha, ha? Si Murat, gapalabag sa ako na. Ato sa may kailan mo na, no? Ato siya, Pilimon! Dali, di bala, anay? Murat, Dali lang, di bala? Palapit ko siya. Murat, Ita? Hindi, kuya. Sige na bala. Total, bala ko naman ikaw sa pilakadlaw. Sige na. Dali na mapalipod lang ta sa likod sang kahoy ngay na, Hindi, kuya. Kabata pa ka na sa atin. Para inom gid lang. Kabalo ka na sina, Kabalo ganing ido. Dalion ta lang. Dason, hindi kita magpakita kay bisan sino. Dason, taguon lang naton ini. Hindi ko gani. Nauya ka, haw? Ayungan mo lang ang imo mata kag tunlon. Tundo ng ano? Ang tuba. Ano ta, ha? Mainom tagani sang tuba. May gintago ko to nga tuba sa likod sang kahoy nga ina, Para bala nga hindi kita makita kung maginom kita nga duha.
Suluhat ka! Amo na ining gura nga nag-order sa akon. Do sa hindi man ini makakita man. Maayo gani. Hapos ko lang siya intuon. Diin ka. Ari lang ako sa atubang mo, Kag para makahibalo ka, nag-aoba na ako, no? Pati kay wala. Abi. Kapon ko. Hala, kinkap-kap niya ako. Ihatag ko sa iyang akon kahita. Kag timing gid, kay panit sang kanding ang akon kahita. Kag may balahibo pa. Uy, ano ini? Aba. Kalumok sang balahibo ba? Oo, ginasyampuhan ko ina permi mo. Uy. Kalaba sang gisi. Maayo lang, kay bukas ang siper ba? Kalaba kaayos ang gisi ho. Ay, pero mas malaba, mas maayo Ati, bulagit man ang gura nga ini. Ay, abaw. Ay, ustuhan lang sa akon kamot. Ti, dali na to sa kama. Dali. Hala, kindala niyang akon kahita. Kag ako ya, nabilin diri nga nagapungko. Lolo Morris, bantayan na yung aton tiyanggi, ha? Si Anje, wala pa siya nakalabay Siling ko, bantayan mong aton tiyanggi. Kay manguha ako kamuti. Kamote? Kamote? Abi ko kon kamote. Kamuti gani! Ang ginatanok balahaw, kamuti. Naamo na. Bantayan mong aton tiyanggi. Kay mangali ako kamuti sa likod sa aton balay. Pwede na to kalihon. Kagang kamuti, buhaton ko nga barbecue. Buhaton ko nga kamutikyo kag ibaligya. Para sa kamote, kadamo sa imo hambal.
Bantay isang maayong aton tiyanggi, ha? Kibasi kung maisahan ka naman ni Buklan. Ha! Nakaibalo ka naman nga abti kay balikay ang buhat ni Buklan. Dano ni si Marie Albina man. Nagakumod siya. Samtang nagatambod sang iya utan nga kamote. Hoy, Marie Albina. Nga nagakusmod ka, haw? Ano ang natabo, Marie? Pulos balabalante ko ng imo kamote? Ay, hindi ika. Kaya ang matuod, bisan balantikon nga kamote, wala na. Kagaglain pagid. Kaya ang inugkali, wala naman. Mga makawat, tamaran magtanom. Ang gusto lang mangawat ang sang tanom sang iban. Ay nga, Marihaw? Sino ang nagkawat sang imo kamote? Ang kawatan kag-ari lang siya sa palibot, ika. Mga makawat. Nagabantay lang sila sang kinabudlayan sang iban, kag kalihon. Ay, Mari. Ang maayo pa siguro. Mangita ka sa manugbantay sang imo kamote. Oo, Mari. Manugbantay bala? Pareho sang CCTV. CCTV? Ano na siya? Tawo? Ay, hindi Kamera na siya nga mabantay sang imo mga tanom. Ay di na mabakal? Bisan diin lang Ay, do sa maayo matuod ina ika. Sa bunggid, mabakal ko Tawag mo ko, Kap. Oh, Dimit. Nga, Kap. Nga gintapas mo yung saging ni Maricon. Ato. Ginkuha ko ang puso, Kap. Nga ganing ginkuha mo. Nagutan ako, Kap. Kakinanglan ko ang puso. Sampat na sila sang tugabang Wala ko yung labot kung ano sila kasampat. Ginapamangkot ko kung nga gintapas mo yung saging gani ni Maricon. Dato ko yakap mo. Ara naman. Ti ano kung dato ka? Nga gintapas mong hindi mo? Dito sa amon, Kap. Pag gusto lang ko kung anong akong tapson. Kay mandato, kuya mo. Ay diri iya Dimit. Abi mo kung ano, ang tapso nila iya ang liog mo. Bisan ano pa niya, Kap, pwede ko na tapson. Kay mandato, kuya mo. Basta, bayari lang tong saging ni Maricon. Hindi ko, Kap. Mandato, kuya mo. Hambal pa na karon nga dato ka, kaya kung matapas ang liog mo. Naog lang ng imuya, Kap. Ako pa ang nagapadaog. Oy, Dimit, ikaw ang nagapadaog. Man ginatapas mo ang saging sang iban. Samtang hindi man ikaw ang nagtanom sina. Dato, kuya, Kap mo.
Ay, buisit ka dato na. Bayari lang to. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang Number 1! Fast Paradyo Bongo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginpilit kinikaring ya Iloy nga hatagan siya sang kwarta para nga ibakal sang bag-o nga bayo kag sapatos. Kag tungod gusto ginikari nga magdaog, ginhambala niya ang iya Iloy nga kung hindi siya paghatagan sang kwarta, mahikog siya. Sang mag-abot ang una kanvasing sang gabi nga ato, si Kari ang nagapanguna. Gani amo na ang kalipay niya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uy! Migueldo? Ikaw? Kibot ka gidaw? Nakibot kin man ko. Wala ko yung maguna-una nga makapakita ka pa diri mo. Ang dumdum kung gani kung nagapanago ka pa. Madamo man ko sa spy, no? Nagsiliman sila nga nalimtan na kulong parte sa ginsalvin sa negosyante, kagang parte sa babae, blang nga ginrape.
Wala naman sila sa mga pasibangdan ng iban. Nga killer gani, unsolved ng kaso eh. Pero, din ka na nago, Meg. Galawgaw. Wala ka na panago, ya. Nagupod ko sa Basnigan, barang nagapangisda, malapit sa China. Ay, among gali, Meg. Oo. Gani nga, amo na, ari ko diri subong. Dito ako nag-star sa akong pagkaisa. Kaga, nagdali-dali ako sa pagpakikita sa imo. Te, wala sang may nakahibalo gani nga kaisa. Nakaupod ka sa akon sa pagsalvage ko sa kaway ni Mayor sa politika. Meg, hindi tayo nang napagambalan. Sa matuod lang, huwag gid sang may nakahibalo nga kaupod mo ako sadto sa ginkontrata mo nga pagpatay mo. O tiyan na, Meg, masaligan ka man gihapon? Oo, nagahulat ang gani ko sang timing. Hey. Bigado subong. O tiyan kamusta na gali si Kari? May bana na siya? Wala. Dalaga paghihapon. Timing kita ang pag-abot mo, Meg. Dali lang pista. Kag si Kari, isa sa mga kandidata sa pagkarina sa aton barangay. Amo gali, Meg. At timing gid rin pag-abot ko eh. Mamista tadi eh. Pero sino makapakot? Basi kung mahulog na sa sakon mga kamot. Kari, ikaduha na ini nga canvassing. Kinahanglan nga tuod-tuuron mo na. Kay nagalagas bala si Soli sa imo. Pamatsyag ko, ibo-bo nilang tanan sa last canvassing. Ay sino man ang ininto nila man? Hindi nila ako mapahog, no? Ako gihapon na magadaog. Kag hindi ang pangayaw nga ina. Tanawon ko lang sa last canvassing Tanawon ko lang. Hildo? Ako matuod, Kar. Kamusta ka? Maayo man Magsulod ka. Magpungko ka, Hildo. Salamat, Kid Kari. Panulo ko si Imo doon nagwapa ka na gid, no? Baw basi ko na hambal mo lang ina, ha? Hindi matuod na iya. Ay, madali lang. Nga nadula ka sa ginali diri sa aton barangay, haw? Kabalo ka, nagtrabaho ko sa ibang pungsod. Sa Oman bala. Ginpatigayon ako sa akong pakaisa. Gani nga nag-upot ako sa gwa. Amo na ko nga wala ko makapaalam sa mga abyan ko. Kaya bago na ako mag-abot man Amo na nga ari ako diri subong. Ay, amo gali. O naman niya kakontrata si Hildo. Kaginupod niya si Ted. Isa kaadlaw sina, may ginbalita sa akon si nanay nga may ginsalvage naman. Samtang si Kari naman, nabala kagid. Bangod nga last canvassing na, apang wala pa makaabot si Hildo. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Janice, subong nga gabi na ang katapusan nga canvassing. Oo man, subong nga gabi na. Pero, ginpasalig ka man ni Hildo nga siyang mahibalo sa imo, hindi bala? Oo, pero wala pa siya nakapakita sa akon. Basi kung may ginhikot lang siya nga importante, maabot ina siya.
Migueldo. Oh, ikaw galit, Ted, Meg? Oo. Malakat ako sa baylihan. Hindi, anay. May pulis dito. Ha? Ano? Oo, may pulis dito. Nagapulo pamangkot. Nagapuro pamangkot sa ano, Meg? Ikaw ang napangita nila. Kung diin ka kuno makita. Ay, amo gali? Hindi ka na magkanto dito. Magpangita ka sang iban nga istambayan. Ako na may balo, Meg, ah. May kantuan ako nga malingaw ako. Pero kinahanglan, babalik ako. Kay makanto pa ako sa baylihan. Nagpangako nga daan ako kay Kari nga patagbuon ko siya mo. Bundakan ko sa sang kwarta para nga magdaog siya. Palagi hapon si Hildo. Madali na lang matapos ang canvassing. Ay, ginakulbaan ko ah. Samta nagadugay. Nagadako ang boto ni Solisin sa akon. Ay, Kari? Kari? Di na si Hildo. Katapusan na nga pagpasulod sang kwarta, ho. Kag maklose na ang kahon. Ambot man gani ah. Apang hindi ako makapati nga magdaog si Solisin sa akon, hindi ako magpati. Pasigit pasalig ka lang ni Hildo. Inagid ang hindi matabo. Hindi niya pagbuhaton nina. Mahinulsolgid siya. Okay. Tapos na ang aton nga counting. Kagang nagdaog, amo si Soli Santa Cruz. Hala! Si Suli nagdaog? Hindi mahimo ini. Hindi mahimo ini. Kinpasalig ako ni Hildo. Ikaduha lang si Kari, Nay. Kadako sang biya sa iya ni Soli. Amo gali. Uti, anong siling ni Kari? Akig siya kaayo. Akig siya kaayo, Nay. Do sa mga aon siya sang tawo mo. Ay, Han, tiyo na gid man nga mapirdi siya. Natak-an na sigurong mga tao sa iya kay ti. Siya lang niya perming nagadaog mo. Kagdason, nagdako pang iya ulo. Nay, husto na ina ah. Basi bala may makabati, haw. Pati ikaw, kontrahon gini Kari. Meg, nakita ko nga akig sa imo si Kari kagabi. Amo gali, Meg? Nga wala ka magbalik sa baylihan, haw. Nahubog ko. Kita mo lagi ikaw galing nagpukaw sa akon. Pero sige lang, makikita lang ako sa iya karon. Wala siya magdaog, Meg. Sikand lang siya. Wala kaso Damo na ko kwarta.
Sorry lagit Kari ha. Wala ko makakadto sa baylihan kaya ti nagalikaw ko sa mga pulis mo. Ano? Oo, may mga pulis ka nagapangita sa akon. Kibalo ka naman nga sang una, may kaso ako mo. Ti nadumduman nila siguro. Amo to nga nagkadto sila sa baylihan sa pagpangita sa akon. Kani, naglikaw na lang ako. Kagulat nila ako makita. Ay, oo gali. May ipakita gali ako sa imo. Ba? Bigin kuot ka sa jacket mo? Para kung tani ni sa imo, inugbundak sa canvassing mo. Wow! Isa ka bandol na kwarta? Oo para inatanan sa imo. Sige na batuna na. Amo na nga ako regalo sa imo ha. Ay, ako na lang ini? Oo gani, imo na lang ina. Ay, wala gina ko maguna-una. Nakadamo gali sang kwarta mo? Ate ano, aki ka pa bala sa akon? Aba hindi Hindi ko yakig sa imo, Hildo. Ang matuod, nabala ka ako. Nga wala ko ikaw makita. Hindi lang ako maluyag ang makita sa mga pulis diri eh. Kani nagahalong lang ako Wala kaso nga wala ko nakadaog Nataan naman gani ko yung nga mangin reyna. Galing kay ti. Nagapamilit lang si kapitana mo. Isa pa Ano ginang soli nga ina man? Wala man na siya ya. Wala na siya sa tanan nga babayi. Batik ko gani. Madamo na sa lalaki nga nakatilaw sa iya mo. Tumanggid ang kaakig ni Kari, kay naperdege siya ni Soli. Bangod wala makaabot si Hildo, kay natulugan ini sa kahubog. Apang ginulu-uluhan ng niya si Kari, kay ginhatagan niya ini sang kwarta nga isa ka bandol, nga kuntani, amo atong ipusdak sa canvassing. Sa pagpadayon ko pagid. Uy, matuod Kari? Hindi ka naakig kay Hildo? Siling mo, patyon mo siya kung makita mo. Nagbagong pensar ko Kay Janice, ginbaton ko ng iya paghigugma Amo gali? Oo. Pagkatapos ang koronasyon, mapakasal kami nga duha. Apang siling mo, ginapangita siya sang pulis. Oo, pero mapakasal ko no kami sa Amerika. Ano? Wow! Ay, Kari, matuod bala ina? Oo daw, matuod ina. Nalipay gid gani ako Janice Kag sino makapakot ha? Mahimo nga ako paghihapon ang mangin reyna sang fiesta. Ha? Jesus day, si Soli na mangin reyna no? Basta amo ina. Hindi na ito mapakta na lakat sang panahon ay, dali op di ako. Mas-shopping ako sa akong bago nga trahe. Kinahanglan, akong trahe ang pinakamatahom sa tanan. Kari, pulos matahom ang ginbakal mo nga mga gamit. Kag nagbakal ka pa sang pangrayna nga korona. Nakabati ka sang siling sang babae sa butik. Amo man sinang korona ni Soli. Oo, nakaibalo ako. Uti paano ya si Soli? Amo man atong korona niya, no? Basta amo inang korona nga ibutang sa akon ulo. Nagapati gihapon ako nga ako mangin reyna. Kag indi ang Soli nga to. Wala sang bisan sino na makaagaw sang akong titulo bilang reyna. Janice, may ginaplano ako nga buhaton. Ano ina, Kari? Makadto kita sa balay ni Soli. Ano? Makadto ka dito? Babakal ka sang suriso? Hindi
Ma-congratulate kita sa iya. Ano? Mangamusta kita sa iya? Oo eh. Siyang nagdaog bilang reyna mo. Gani mga musta kita sa iya. Ipakita ko nga sport ako. Bisan pa nga, segundo lang ako sa iya. Maayo man nga ideya, ina Ate sige makadto kita sa iya. Sa hapon kita makadto sa ila. Maayo ina, kaya wala tao kun hapon. Ate sige ikaw ang mahibalo. Kari, Janice, ginkibot ninyo ako Nakahibalo kami nga makibot ka. Di na si nanay mo? Nagpanukot. Kahibalo ka mo. Wala pa ako makabakal sang gown eh. Di nagsiling si nanay. Nga manukot siya anay. Para nga may ibakal sang akon nga gown. Among gali. Sorry. Congrats sa imo ha. Nahuya gani ako eh. Nakahibalo ako. Nga ikaw ang reyna sang nagdigad nga pista diri. Kag siling ko, basi bala kun maakig ka sa akon. Nga maakig ako. Wala Walay na sang kaso sa akon. May the best girl wins. Kag ikaw ang the best, Solly. Salamat, Idkari. Kaayo gigali sa imo, no? Ay, gali. Nauhaw ako. Hatagi kami sa mainom ay. Ay, oo. Nalipat gali ako. Madali lang gid ha. Kay makuha pa ako sang drinks. Ato na siya. Kahapos papatihon sang gaga. Kari? Ang buot mo silingon. Hindi heartily ang imo ginhimo nga pagpakig-abyan sa iya? Never ako nga makig-abyan sa isa lang nga katulad niya. Ari na ako. Ay. Ginsakop ko na lang ang kaugalingon ko. Para tatlo kita ang masaulog sang aton palaabuton nga pista. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
Radyo Bumbo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakibot ako sang insugiran ako sang tiyo ni Nunoy nga nag-training siya sa army. Kaginhatag niya sa ako ng iya gitara. Kaginhatagan niya ako sa iya picture nga may dedication. Tubtob sa kadlaw sina, nakibot na ako sang hinali lang siya nga nagpakita. Apang, ginhambalan ko siya nga hindi na ako sa iya. Sa pagpadayon ko pagin. Di na si Nunoy, Ding. Nga nga wala na siya makabalik, diri. Ambot ba? Wala ako makahibalo. Nadula man lang siya sang hinali. Ano ni man? Naghalin si Nunoy. Nga wala kami nag-ataganay nga duha. May relasyon pa bala kami? O kung wala na? Nagsiling ako nga, hindi na ako sa iya. Wala man siya nag-oo. Wala man siya nag-indi. Ay nobyo ko pa bala siya? O kung hindi na? Hindi. Hindi ako makahangop kung ano nga klase sang relasyon may ara kami nga duha. Pero, ayan siya sa ginasuksok niya nga uniform sang army ay.
adlaw. Ba? Army maning ari sa ako na tubang? Ginpahatag gali ni Nunoy sa imo. Ano ina? Sulat? Ba? Abi? Hulo? Papel man isang grade 1? Ag nalikit nga daw sa ballpen? Ay, salamat ha. Sige. Wala sa kanuman. Barakat na ako Basawon ko niya. Bukaron ko. Ay. Ari na. I love you. I missed you. Love, Nunoy. Labugay kagid bala Nunoy mo. Ati, kung mag-amo sini nga plastada, may relasyon pa kami nga tuha eh. Mayong adlaw. Ba? Arami maning nag-atubang sa ako, no? Ginpadala gali ini ni Nunoy sa imo. Uy, orchid? Ngara pa sa bunot? Ati panon mo kuno ina sang Mayo. Nagpauli lang ko diri. Kaya ginlihog niya ako nga ihatag ini sa imo. Ati, salamat kid ha. Wala sang anuman. Ati sige ha, amo na ako. Sige. Ay, ano naman? Hindi ko kahangop kay Nunoy, oo. Lain niyang style niya kung magpangaluyag. Kagaugali. Paano kung napatay ining orchid? Hindi na siya sa akon? Ay. Sino ba lang tao nga ini nagatindog sa akong tupad? Uy, kilala ko ini ang army nga amigo ni Nunoy. Hi. Nagsiling gali si Nunoy nga regards lang kuno sa imo. Kag kamusta ka? Ati, maayo man Silinga siya nga kamusta man sa iya ha. Kag regards man. Diin siya subong? Sa bukid. Kaya kung sino sa mo nang mapauli, nagapadala siya sang kung ano para sa imo. Amo gali. Amo lang ang kinanglan ko. Sige ha, amo na ako. Sige. Ay, ginpanugon-tugon naman niyang gugma niya. Ha? Bisan wala kami nagakita ay ni Nunoy, apang wala siya nagakalipat sa pagpadalasat kung ano lang para sa akon, kung may abyan siya nga nagapauli sa amon. Sa pagpadayon ko pa Nang? Ba? Manghod ka ni Nunoy, no? Oo man. Ay, ari ka man. Ari pala siya? Wala. Ginsugo lang niya ako nga pamasyaran ka. Ha? Pamasyaran ako? Oo. Nagsiling siya nga pamasyaran ko ikaw. Kay wala man siya kuno makapamasyar si mo eh. Amo gali. Kung tani wala ka na nag-usik sang tion mo. Amo man na yung ginbilan niya sa akon eh. Ganigin tuman ko lang. Kung makaabot siya, hindi na ako magpamasyal sa imo. Ati, salamat ha.
Pati ikaw, ginahasol pa ni Nunoy. Wala kaso na nga. Para inagid lang. Para lang bala nga, hindi ka malipat sa iyaw. Daw ari man ang manghod nga lalaki ni Nunoy. Nag-ano ato siya, Ling? Ginsugo siya ko ni Nunoy. Gamamasyal sa akon, wala siya mo. Ano? Oo, Nay. Siya lang ko nung nagsali kay Nunoy. Amoy na ko nga ari siya diri. Dulain ulo bala na si Nunoy mo. Amo gali? Tagdumdum ko anay kung ano ang kinahanglan niya sa imo. Ay. May card ka nga nag-abot halin kay Nunoy, Ling. Imo rang nanay. Ano? Amo mo na naghihapon. Bisan ano lang ipadala niya. Apang wala man ang presensya niya. Hindi ako makahibalo kun bala. Nagalahog-lahog lang si Nunoy sa akon. Wala man siya sang ginsiling akon ano. Kun bala, mapakasal kami o kun hindi. Gusto mo lang niya ipanuguntugo ng gugman niya sa akon sa iban. Dolang-ulango balahaw. Kag hindi ko yung makapadugay si niya. Napulo ka tuwig ng pagulat ko sa iya. Apang mo naghihapon sa mihura. Basi tubuan ako sang tagimtim, sang sagadulat sa iya. Nga daw wala man lang sang kasanagan. Nay, mamadre na lang ko ah. Ano? Mamadre ka? Oo, Nay. Halin pa sang unang paghandom ko si Nay. Amoy inang matabo sa imong masami nga pag-upod-upod sa mga madre. Sugod sa magtrabaho ka, kag magserbisyo sa simbahan. Aba, hindi Nay ah. Handom ko gini nga magmadre yan, Nay. Kag madamo sa mapatigayon sa akon, agud matuman ina. Sige. Kung amo inang gusto mo, ikaw ang mahibalo. Sige. Magmadre ka. Indigin kuntani ang amay mo magpasugot nga magmadre ka. Nakaibalo ka naman nga ikaw lang ang amon timbang sa aton pangabuhi. Nay, gusto ko gid nga magmadre. Amo man gani ina ang akon ginpathag sa iya. Kag nagpasugot na nang siya. Pero anak, ang desisyon mo nga ina, hindi na gid bala magbago? Hindi na gid, Nay. Amoy ning akon kapalaran ang magmadre.
Mga abyan sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.